Mga content creator, isa ka pamilya. Sa Pilar nga banwa, adlaw nga masadya. Nagtipon ang tropa para sa inspirasyon nga dala. Kamera kag cellphone, handa sa kada adlaw. Mga content creator nagaluntad sang kalipay sa tanan nga tao. Bisan ano pa ang pagsulay nga maabot, magbinuligay kita, hindi gid magkahuot. Kay ang team solid may pagbinaklanay sa kalinong kag respeto, kita magapadayon nanay. Team solid Pilar, kusog sang banwa. Mga content creator nga puno sang paglaom kag saya. Kag video, may leksyon nga dala. Pag binuligay kag pagigugma sa isig ka tao nga matuod bala. Sabay-bay sa plaza, ukon sa piyesta nga madamo. Team Solid Pilar, nagahatag inspirasyon sa tao. Padayon lang kita sa pag-abot sang damgo, hindi magpaluya. Handom kag paglaom, aton dalon sa unahan. Para sa Pilar nga banwa, kita tanan mag-isa man. Team Solid Pilar, kusog sang banwa. Mga content creator nga manos ang paglaom kag saya. Magupod kita, wala sing biyana. Sa Pilar nga pinalangga, kita ang magadayaw. Team Solid Pilar, content creators na may tagipuso. Padayon, pantalayon, reggae vibes all night long.